Nagaalsa ang bayo, may pila sa ulo, nagamuklat ang mata. Apang, ang 13 anyos nga dalagita, patay na sang nasapwan sang iya mga kakilala. Hambal si Papa yang ari na kami bugtaw na bugtaw. Bugtaw tingin na ginhakos ko man sa may tiil dampe kaginsinganan. Ginuyog ko sa bugtaw ga si mama ni bugtaw ga. Patay na sang nasapwan ang 13 anyos nga dalagita sa sitio Lawagon, Barangay West, Banwa, San Candoni, Abril 27 sang gabi. Ginkilala ang biktima nga si Rica Grace Simple, residente sa Purok Pag-Ulinganan, Barangay Haba sa Banwa Man, San Candoni. Sunog kay Police Captain Lionel Adoracion, hepe sa Candoni Municipal Police Station, nasapwan ang bangkay sining biktima Lunes sang gabi sa tunga sang kampo. Pagpayag ni Adoracion, ginpayag mismo sa pamilya sang biktima nga Domingo pa lang sang gabi sang gindeklara na nga missing o kung wala na makitaan ang biktima. Ginpangita man sang iya mga himata ining dalagita apang Lunes na sang gabi nga nasapwan ang bangkay sa tunga sang kampo. Ang nakasapo sang bangkay ni Rica amo ang isa ka minor de edad nga lalaki nga ginkilala kay Elias Gerald, 15 anyos, sa diin nakitaan ini nga nagahamyangon sa tunga sang kampo. Pagpayag ni Adoracion, may nakitaan sila nga pila sa agtang ni Rica nga patimaan nga posible ini ginlampusan sang matiga nga bagay. Ginpaidalob na sa autopsy ang bangkay sang dalagita agud may baluan kung ini siya ang ginhimuslan o kung ano ang rason sang iya nga kamatayon. Sa subong nga sige itawag niya po ng investigation kung nag-backtracking kita sa gaton nga mga CCTV nga posible kuhaan sang footage nga makita ang suspect o unang biktima man lang. Tapos bali lang request kita sa Provincial Forensic Unit for autopsy sing bangkay para ma-determine agad sila kung ano ang cause of death kung hinihilabtan ng mata kung anong natabo before sila na insidente na to. Sa pinakauling investigasyon sang kapulisan, may yara na sila sang ginatutukan nga person of interest. Apang padayon pa ang ilang pagtipon sang ebidensya. Sa bahin sang pamilya, hostesya ang ila nga panawagan sa kamatayon sang 13 anyos nga dalagita. Suno kay Ana Simple, 40 anyos, iloy sang biktima. Wala sila maglaom nga may malaing nga matabo kay Rica Grace sang Domingo sang gabi. Suno kay Ana, ginsugo lamang sang iya lolo ang biktima nga magbakal sang isa ka makahulubog nga ilimnon sa Tiangge. Bit-bit sini ang 200 pesos nga kwarta. Kag suno sa lolo, ang sobra iya na. Paglaragway ni Ana, isa ka mabuot, mapisan, kag pamatanon sang simbahan si Rica Grace. Blanco pa sa karon ang pamilya sa posible suspetsado sang krimen kag sa rason kung nga ginpatay ang biktima. Nagahingyo si Ana sa suspetsado nga magsungka sa kapulisan agud maghin matawhay man kag makapahuway sang dalayon ang iya nga bata. Ay, ako makagto sa pulis. So, meaning nakita niyo to, ma'am, sa sulod sang kampong bata? Oo. Anong sitwasyon sa sulod sang kampong? Nagahigda siya nga ang iya nga kamot gakuom sa iya sulok-sulok. Tapos? Gamuklat ang iya nga mata. Pagkita ni Papaya, ginhakosan ni Papaya kagin amo na ang iya nga matang magpiyong. Mapiyong niya sa... Oo. Naghambal si Papaya nga ari na kami bugtaw na bugtaw. Bugtaw tingin na ginhakos ko man sa may tiil dampe kaginsinganan. Ginuyog ko sa bugtaw ga si mama ni bugtaw ga. Ginambalan ambal sa iban. Hindi nyo pagtanduga kay wala pa pulis. Ining ko ginikanan kami ya. Ginikanan. Sa bahay ni Barangay Haba Punong Barangay kaga Association of Barangay Captain President Wilfredo Javeliana, nagabasalig siya sa kooperasyon sa kapulisan agud makatipon sang dugang ebidensya kag mapadasig pa ang pagkilala sa suspetsado nga nagpatay sa 13 anyos nga dalagita. Para kay Javeliana, nagtugas ang kakulba kag kabalaka sa mga pamatanon sang ila barangay ang pagpatay kay Rica Grace Simple. Ginatingwaan sa karon sang barangay nga maayo kag makuha ang kopya sang recording sang CCTV footage nga nagin-install sang isa ka establishmento para makilalaan kung sino bala
ang persona nga ulihi nakaupod sang biktima. Para naman kay Javeliana, makabig lamang ini nga kaso nga isolated. Apang, nagapanugyan siya sa mga ginikanan nga tatapon ang ila kabataan antes magsirong agud masiguro ang ila kaluwasan. Ibiskan sa mga kabataan ng subong, do mga bata namon, do nagakadlok na. Sungod sa natapo nga mo naman na. No? Pero sa amon ng istorya na niyo nga may mga kabataan sila do nanilbyos na bala. Kaya mo nang do hindi mong kusli